Action Marlon, no? Kaya sa tanan-tanan ng mga nagpakatibong sa Action Firing Line, may David. Kaya Yes. sa India, sa aton nga si Fire Marshal, Chief Inspector Stephen G. Ardeleza, kaliwat mo yung ikit sa tanan nga pamari. Yes. Salamat gid sir kay nadamo sa mga fire trucks. Kami din nakabati magani sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagresponder sa gina-report nga sunog pero igo morahon gali sir way gali sang kabaturan so ang gwa niya prank call siya. Una gid sir, ano ang plastada sa pagbaton sang tawag kaina sang BFP man? Well, Action Marlon, no? Ang aton nga ginobra, ang pasada tabag nagbaton kita. Kunyara kita di example kung nagkatawag via landline or cellphone naton. Kinakayo ka na ang iyang name, ang contact number, ang address ng person. Diin good ang tunog, no? Kung sa aton pinaka-basic information, kung di ng landmark. So, ang aton na sitwasyon ng kagina, sa prank call naton, nag-agi ang prank caller sa partner man naton sa dito, no? Bitaw. So, ang ang bitaw nagpabalo sa aton via radio, no? Sa aton handset. So, ginbayuan man naton ang aton nga radio telephone operator nga on duty, ginbayuan man sang contact number kag name sang person nga nagtawag. Unfortunately, wala may ginatag. So, kaya sa Bureau of Fire, wala kita igatag sang kumpiyansa. So, may pakatian kita, may babaton kita nga mga among sila nga mga call. Nagpagawa na kita doon sa Fire Engine 624 tagang crew para mag-verify sa sunog sa Barangay 16, no? So, upon arriving dito sa area kanina, ang call was around 12:28, so nag-dispatch sa Taguson, kampanya na-verify niya sa aton radio telephone operator, nagdadalaga naman na rin time ang truck naton. Kaya ginapabalo naton, ang tarang-tarang ng mga nagapamati, balaan din natin, nag-monitor kay Bureau of Fire, no? So, ang ginambal sa natin, yung radio telephone operator, yung standard SOP kita natin, no? Standard operating procedure natin, yung gina-announce over the radio, na ang atin, yung Fire Engine 624, nagado na sa area to verify all monitoring units, standby na, no? So, muna sa natin yung SOP dira. So, pag-abot natin, wala sang sunog, wala sang visible smoke, wala sang visible fire. So, pero aton yung mga ang crew natin sa Fire Engine 624, nagpanawag din sa fire truck, para lang maglantaw din sa palibot at may pamangkot. No? So, at the same time, while they're doing that, ang bitaw na ito nagtawag man negative, no? So, amo nang matabo actually kagina. Okay. Kung mag-amo na sa plastada, ang gwa sire daw ang nabiktima sang prank call hindi yang BFP kundi bitaw. Kaya dito na pwede na itong butang sa amin ng gulo. At the same time, hindi pa natin mabasol. Wala gigi kaya Action Marlon sa may ginabasol. No? Kaya kita lang namin sila partners natin. At the same time, kita ya sa Bureau of Fire, kita gin man na dapat ya. Kung makabaton, kita ya direct sa call. Kag in which ang talantanan natin yung mga netizens naton, ang mga taga-Bacolod naton, dina-encourage kin naton nga magtawag niya directly kay Bureau of Fire. Kaya kita ya ang naga-filter, kaya kita ya ang naga-probe sang fire call kung legit o legitimate, no? So, kaso lang, yung subong, ang nagtawag, maalam naman sa mga prank callers naton. So, naman sila through another channel in which kabalo sila nga siguro ipasa lang man bala dayon sa kay Bureau of Fire, no? So, ang isa lang sa mga hatag natin yung paalento ng Action Marlon, yung kita as radio telephone operator, just so you know, Action Marlon, no? When I entered the fire service, ang first ugin na trabaho was the radio telephone operator. So, napangkulan man ko kaysa. So, pero, sang sina ang instance, nag-learn ko sa akong lesson. So, what I did was, i-verify mo gid. So, sa side naman sa aton yung mga partners na kung matawag sila sa inyo, i-ano gid ang aton isa sa mga advice nato sa ila Action Marlon. Sa ila pa lang level, i-verify na nga daan nila. So, legit given bala anong pangalan, ano ang address, ano ang cellphone number. Kaya para sa isa sa mga experiences na ako personally, Action Marlon, ako radio telephone operator, nagkatawag sa ako na isa ka-caller. So, may sunod sa buong sa mo, Brisan Dumanan. Yung pa, ayoko doon sa iyang contact number, kaya iyang full name. And then while we were talking, gadayan na ko yan sa iyang cellphone number, kaya nagambal ko doon. Doon hindi mag-contact. So, nagambal ako doon sa caller. So, gindayal ko sa buong nimo lang personal nga
cellphone number, wala nagalusot. Aha. Auto na nagusong gulpi sa ang call. So that's why naramdaman mabalaan nga prank call siya. At the same time, isa man siya sa mga way natin para mabalaan natin nga legitimate ang call. Kaya damo na sila nag-radyo, nagkatawag na sa cellphone, nagkatawag sa landline. Aha. So damo na sila nga mga instances nga natawag, no? Aha. So, isa na siya, sir. Sa atin pala na level nga kung kita ang makabaton sa mga calls like this, dapat sa atin palang level, gina-filter na natin. Kung legitimate man bala kung hindi. Okay. So, anong matabo sir? Pwede na ihan mapadalman investigar pa sa BFP para matumod yan ito na tawag? Yes, sir. Basically, Action Marlon, no? Di ba natin ang full name man sa atin nga partner from Bitaw. Aha. At the same time, upon initial investigation kagina may certain Jason Ligaya kag nagapabalo ko na pamilya ya ang dati o kon nga mga bagay kapitan sang Barangay 16 no. So upon probing sa ato ng mga investigador, wala sa mega exist nga mo sina nga pangalan. So yes, so buti nga Action Marlon, isa nila sa mga ginano man naton, ginatutukan gid naton no. Kita mag-entertain o kung i-verify gid naton ang mga tanan-tanan nga calls naton kay kung time nag-call gana kita mo nagagamit kita sa aton nga government nga fund no. Yes. So ang aton ang nagato ang aton nga fuel sina sa bagado didto isa na siya ginalantaw naton nga dapat ang tanan-tanan nga guwa naton legitimate. Correct. Butang tabi sir, nga direkta nagtawag sa BFP ining prankster na or caller, may posibilidad ayhan nga ma-trace ang isa nga numero? Yes sir, may possibility nga ma-trace ang ilang number, no? So kung kanya the caller ID, kung magtawag sila sa aton nga landline, may caller ID kita na. And then kung magtawag man sila sa cellphone, syempre may ara man sang mag-appear man ang ilang cellphone number. Kung via radio naman, usually sa usually Action Marlon ang ginagamit nila breaker no. So nga kung ang call sign may example snorkel, breaker 1 isunog pa di sa barangay Dumanan example lang na okay. So breaker na usually. So kita anaton sa mga radio telephone operator nga assigned dira sa Bacolod City Fire Station, well trained na ni sila no. So i-verify na nila ang full name ni breaker kag ang cellphone number ni breaker. Kag i-encourage yung breaker tawagi kami palihog sa amon nga Charlie Papa kung sa aton nga cellphone o kung sa landline naton yung pwede sila kalima-lima kay para personal yung tawag kay ma-inform kung ano ang nagakasunog no. Kay para maano gid naton ma-legitimize gid naton ang call. Sa imong pagpangalagad dara sa BFP may ideya ka sir kon mga pila na nakabeses nga nabiktima sang prank call ayon sa opisina? Well, subong Action Marlon, no, ginaano na natin subong with the in partnership din sa aton nga mga investigador kag sa aton nga radio telephone operator, ginapapull up na subong naton ang aton nga mga data sina. So, the next naton I can text you sang inanga information once it's available na, no. Pero may nakasuhan na gid man sir ang BFP ang sa ding insidente? Unfortunately, wala pa kita sa may nakasuhan sa amo sina. Okay. Pero ang ginagawa natin sa muna, especially sa ako radio telephone operator, kaya nakatracing ko isagid ka prank caller Action Marlon, no? At bata siya sa isa katimbang, no? Sa isa kadako nga balay sa may alihis. So, minumbaran ko lang, ginagayan ko ang nanay, kaya na-verify ko ang bata is only a schooler. Kaya ginabalan ko din ang nanay nga hindi niya napagubrahon. Kaya otherwise, ang iya bata mag-face ng charges. Kaya sa invest, sa futuro man sa bata niya, no? So, pero from time to time, Action Marlon, may nagagawa, especially mga kaagahon, alas 12, mga launa, somewhere there, no? So, isa na lang subong ng mga nag-dragid natin, well-equipped din natin ang aton yung mga radio telephone operator, at least ma-filter out din natin ang tanang-tanang yung mga prank calls, kaya mga legitimate calls, no? Okay. Anong imo sina sir ulihing pahanomdom or pwede tama siling warning sa iban pada nga base kung may plano-plano ang sa magprank-prank sa daw? Go ahead.
ang atong pananindom sa tagsa naton, especially sa aton mga partners. Once again, sa kanang mga partners naton, no? Kung mag-agi ang fire incident or fire call sa inyo, please i-verify gid naton, no? Kung legitimate gid ba ng call, kung magtawag sila sa inyo kagamit ang different nga number nga example di Action Marlon, no? Gagamit sila sa personal number nila nga number 1. And then pero hatag nila nga number is number 2. So dara pa lang ang daan, mabalak nila nga hindi legitimate ang call, no? So dapat i-verify gid sa insakto kay para at least paghabol diri sa amon ma-attest na nga legitimate ang call, no? Kaya para naman sa mga netizens naton nga nagamamati diri subong sa Action Radio, no? Palihog sa mga ginikanan tuduhan ginaton ang aton mga tagsa ang mga kabataan nga mag-communicate o kung hindi gid magambal sa hindi matuod, no? Tuduhan gid ang mga kabataan naton nga maambal lang gid sang matuod, magsugid sang matuod kaya hindi maghatag sa mga prank calls, no? Kaya based on experience, mga high schoolers, mga wala obrahon yung mga ano, no? Mga trip lang bala. So palihog hindi i-avoid gid naton kanya. Number 1 gid is that what if magdungan to para sa ginambay mo Action Marlon, no? Magdungan di ang legitimate call kadang prank call, no? So nakita to sa area pero nagpalayo pa kita to sa isa ka prank call na fire incident. Pero ato pa sa opposite direction ang is legitimate nga call, no? So instead ani nga ma-shorten ta ang atong responding time, naglawig na gid, no? So amo ni siya isa sa mga ginalantaw naton. Kag sa liwat hindi gid again magampang sa aton nga kung may radyo kita gamiton sa insakto, kung may cellphone gamiton sa insakto, no? Kag ang aton nga landline gamiton gid sa insakto. Kag sa liwat sa tanan naton nga nagpamati i-save gid para sa inyo tong fire safety tips kanina gin pagwa Action Marlon. I commend you for the one of the best nga fire safety tips nga na-compile ninyo, no? So i-save gid sa tagsa ka mga numbers ninyo nga amon nga hotline numbers, no? Amon ang 434-5022 kag ang amon nga cellphone number 0921-341-7002. FO1 Paul Servano, sir, thank you so much sa time kag salawat mayong gabi. Mayong gabi sa imo Action Marlon. Salawat, mabuhay ka. Action Firing Line. Ang Public Information Officer sa Bureau of Fire Protection